Gandang balay. Hello? Hello to. Oo. Ako ni ang araw si Manilen. Oo, rite Hambulong mo lang nga hambulong mo lang nga Haro Police Station pero hindi ka naman ugad nga ako. Oo. Sige lang sa ang pastorela ko siya. Tara. Tawag siya. Hello, good morning. Morning. Oo, ang Haro Police Station ako si SPO3 Technical Sergeant Roberto Pinipig. Ang may ongoing sa investigation kami subong natabo, ma'am. Kag may gamay lang ko nga pamangkot, pwede? Oo, ang ano gani ang ngalan mo? Manilin. Manilin, ano ang pilido? Hello? Kano si Manong? Hello? Hello? Oo, ang anong pilido mo, ma'am? Manilin Gabayeran. Gabayeran, oo. Miss, ang pwede ka samon, sa bayaw ng kamot mo, kag magsumpa nga naghahamba ka sa matuod. Oo, gusto. Okay, may investigation kami parte ba sa manghod ni Ryan, pero subong pwede kami kabayaw. Kay karon pa mangkuton talang ka, no? Ay, teka. Oo, ang mama nila nagasumpa kabala nga naghahamba ka sa matuod under the Constitution sang Pilipinas. Hindi ko na siya kilala, gid. Dali lang, ma'am. Ang may pamangkot ka na ang naghahamba ka ba sa matuod, no? Hamba ka sa oo or hindi, no? Nagasumpa ka ba lang naghahamba ka sa matuod sa Republika ng Pilipinas? Oo. Oo. Ang una nga pamangkot, no? Taga dira si Mark Bachoco. Oo. Ang rason nga ginapamangkot ko, kay may inguwing kami nga investigation, no? Kag ang isa pagid nga ang rason ko nga ay ikaw ginastorya ko, kag ang hindi ang pamilya, kay basi bala bias ang ilang opinion, di bala nakita mo na guro sa TV, no? Amo na nga ang ginapamangkot namon, ang hindi related bala. Get mo, ma'am? Hello? Oo, okay. Oo. Hindi ka magkulba kay okay ni way kasang sala. Oo. Ma'am, anong last mo nga nakita si Mark? Dali, pag ulang ko din siya kay yung nang sa kuha sa subong, di pag ulang ko di sang January lang ko din naka-start. Ano ang ginamin mo nga bag ulan din sa subong? Din sa subong ha? Sa Amerika. Paano nga sa Amerika sigurado ka? Oo. Wala ka nagabinotig, ma'am? Wala. Okay, fine. Okay. Kay kagapon bala, ang PIDEA, may nag-crackdown kami sa distrito sang Haro. Hindi ko pwede mahamba kundi nga mga barangay, kayong going pang investigasyon, no? So kay kagapon, sa crackdown sang PIDEA, 4 ka suspect ang nadakpan sang drug smuggling kag illegal possession sang firearms. Kagdamo ang kami sang witness nga nakakita kay Mark. Nagpalupok ni siya, no, sang 45 sa ato nga kapulisan, sang nag-raid. Amo na nga wala nga nakapalagyo siya, wala man ni siya na tamaan gid, pero naigo ni siya kadua. No? So, sa imo nga pagkabalo, ano ni siya nga bata si Mark Mayo ni siya? Ano ni? Nagbuot na na siya, pero wala ko na sa gidya maupot gid sa balay. Pero itong subong wala di sa subong at sa Amerika, yung December pa sa naglakat. Sa December? Okay, kagapon na. Pero sa hamba ko si mo na, no? May mga utod ni si Mark? Oo. Ang pila ka bilang utod, bahay nila ke? Sa babae ko, isa ka lalaki. Sila mo? Ano ning kurso sang babae nga ni? Nursing. Nursing? Ang lalaki? Anong kurso sang lalaki? Isang amo ko lang ng doktor. So, importante, pag hindi mo ginahambal mo kay kagina bala, gin-check naman ng mga ospital, wala si Mark naka-check-in, kay peryosong hambal ko si mo, naigo ni siya kadua. So, paghambal mo doktor, ang gasulod sa ulo ko subong, base balang nga dira na lang siya sa balay nagkapanago kay doktor magulang niya. Oo. Oo, ara da siya? Ha? Ano hambal mo, ara da si Mark? Hindi, wala. Sabi ko, David, mangkot mo kung doktor ang magulang ang atawag niya ang kurso sang duway ka utod. Oo, kay hambal ko gina, basi dira siya doon nagapanago, kay since nga hambal mo doktor, basi dira siya nagapabulong. So, sigurado ko nga wala si Mark kag wala ka nagabinote, kay pwede na, kay gina-record ni subong ang iyo to, nga storyanay, no, kag pwede ka mapriso. Wala to, wala di sa subong, Oo.
Oo, ma'am, kami report kami didaan halin sa Manila, no? Kay PNP Chief Raul Bacalso, kag diri sa alkalde sa syudad nga si Mayor Mabilog, kag may warrant of arrest kami kay Mark, kag sigurado kag nga wala kag binoteg, cross your heart till you die. Sa December ko siya gani, naglakat sa sa gwa. Sige ma'am, Naglakat sa gwa, tapos ang January ni ho, nagsulod ko. Tila na kami ka, kita aigit. sinong upod mo sulod dira? Ako lang, Ikaw lang pila ka mo dira nga nagabuleg? dua. Okay, sige mama. Kung may detalye ka pa nga gusto mo mag-report, tawag ka lang din sa may 329-3912. Diri ni sa Haro Police Station, ma'am. Ate, good morning kita. Salamat sa inyo. Regards sa galihang baling siya, okay? Okay, bye.